Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Kamusta naman mga pinalangga naton nga mga tagpalamati mayong hapon sa inyo tanan sa kutob sa malabutan sa ngaton pagpangalagad sa sininga hapon, Biyernes nga edisyon sang This Is My Life o po inyo kubus nga lagad si Tita Wilma, Enero 29 tuig 2021. Kadasig langgid Lunes, Martes, Biyernes na buwas weekend na naman Sabado. So ngayon man pagpangamusta sa inyo dara mga palangga naton nga mga tagpalamati sa matulutunaw naton nga panahon sa karon. Ayton man pagpangamusta sa inyo, especially nga aton mga senior citizen. Ayabo nagakolori ito. Nga aman masakit ang mga may osteo bala na. Ang mga osteoarthritis kundi madara nga bahayin sa inyo sinilawas abi applyan ninyo sang something hot na ang inyo nga mga balan news dira nga mga mainit o kondulo da pulay sa mga mainit nga palad para nga maghagan-hagan ang kasakit kag kangilo nga inyo mabatsyagan. Mga senior citizen, yes, nga ano sudan nyo panyaga abe na mga kabataan bulubalik da si lola kag si lolo or si tita or si tito dira nga medyo may edad-edad na. So sa kutob man sa iton malabutan sa sininga hapon sa iton pagpangalagad sa This Is My Life sa liwat. Maayong hapon kag salamat man sa inyo pagupod sa siniiya nga hapon. Man, kay Tita Wilma, tub-tub-tak na alas 3 kita nga mag-aopdanay. Kag 29, 30, 31 ang katapusan nga adlaw sang pagpabilin sang dakbanwa sang Bacolod sa quarantine status nga MGCQ or Modified General Community Quarantine, di ba? Hulat kita ya, no, nga mga taga Bacolod sa desisyon sang aton mga opisyal sang gobyerno diri sa Dakbanwa. Pero sa aton naman probinsya sang Negros Occidental, ang aton gobernador Eugenio Bong Lacson nagpagwa naman, di ba? Nagpagwa siya kag nagperma sang isa ka executive order nga sa diin ina nagapalawig or extension iya sang pagpaidalom sang probinsya sa MGCQ tubtob Pebrero 28 karon nga tuig. Ina tungod na despite sang aton medyo amat-amat na ginman nga nagakanay-kanay kag amat-amat nga nagatakom iya nga dalagan sang aton sa ni pag-away sa pandemic and COVID-19. Pero sa gihapon ang aton mga opisyal sang gobyerno sa probinsya kag Dakbanwa sang Bacolod wala gid nagasaling. Gani ina kita nga tag sa kapumuluyo indi man kita magsaling. Updan naton ina. Paagi lamang sa pagsunod sang mga ginapatuman nila nga mga health
protocols. Inang mga health protocols nga ina, syempre, para ina sa atong tagsa-tagsa iya kakaayuhan, di ba? For our own safety, aton pamilya, sa mga tao sa aton palibot. Kay kung himuon naton ina, do pareho lang bala sa nahambalan naton nga may domino effect na halin sa sulod sang panimalay naton pagkadto sa aton palibot. Sige na ina. Sama ato naman mga ining siling bala nila nga mga salawayon, mga pasaway na lang titawe, na? Mga pasaway pero kung ako yung palang taon, hindi ginahungod kay nga hungod niya sa buot. Kay ila makita, ila mabatian, pero hungod nga nagapabungol-bungol kay ginapapating ila kaugalingon nga wala sang kamatuoran ang COVID-19. Despite nga may mga bag-o na nga mga variants nga nagagwa, denied to death ang mga balatyagon kag mga pamensaron hanungod sina ti sige-sige lang, okay lang tani kung kaluyan bisan bala ginapanginwala, na? Okay lang inabisan ginapanginwala ninyo. Basta sa inyo mismo kaugalingon nagatuman kag nagasunod man kamo sini mga health protocols kay nga mga anak hindi tapaghulaton nga mismo sa aton kaugalingon, knock on wood, or sa aton sini miyembro sa aton panimalay ina ma-experiensyahan tungod masakit kapudlay kaayo. Okay, wala sang malain sa nagapangabay kag nagapahanumdum adlaw-adlaw gid 24/7 sa inyo mga mabatian from sign on to sign off, hindi lang sa mga radyo, hindi lang sa inyo mga mabasahan nga mga pamatalaan, hindi lang na sa inyo makit-an sa mga telebisyon, kundi halos kita tanan ang nagahimo sina kag dapat ginaton himuon. Okay, Tita Wilma, at sa sininga hapon, syempre, ang aton man weather update tungod matugnaw ang aton panahon, na? Katugnaw, matugnaw gid. Kag ang mga kauturan naton dira nga may mga ginabatsyag iya nga nag-inang ila ginabatsyag bala, or ang imo or inyo or ila ginabatsyag naga-trigger or naga-atake kung matugnaw ang panahon, ay abaw maamo ka na, ay abaw ginabatsyagid amo na siling neton kinahanglan kung mga magamusin yung panahon kabalo ta maghatag protection para sa aton kaugalingon. Di bagay pang share na ni Tito We sa inyo. Yes, kung anong mga pagkaon nga pwede naton kaunon at that time, kung anong dapat naton ipanapot sa aton sini kaugalingon sa sina nga mga tinion para nga maghagan-hagan ang matugnaw nga temperatura nga aton mabadyagan sa aton lawas. Sige, dati istorya hilang na sila. Pero ibaluoy neton from Pag-asa dugay-dugay ang dalagan sa aton panahon sa Luzon niya puwerte ito na matugnaw na to sa ila mo. Okay, pilaman ka mga updates nga nagakatabo sa palibot sa aton pungsod sa sininga tion. Hindi ka may ara nga panibag-o sa sunuman sa report. Panibag-o nga quarantine protocols, pero inaiya na iga-implementar para sa aton sini mga foreign nationals, mga dumuluong nga nagasulo diri sa aton sa Pilipinas. So ginapa-plastar ina sa aton IATF or ang aton Interagency Task Force. Kag syempre man ang aton simbahan Katolika suno man sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Ara man ho nga naghambal man ang CBCP nga ang mga simbahan pwede man magamit nga vaccination center do ano ina kamatuod, ina hibaluon man naton. Kag oy ang aton sini mga SSS members, mga beneficiaries ang aton sa ni mga SSS members, hindi mga SSS benefits, may nakuha man kita nga info nga ipaagi na lang iya sa social security system sa e-channel hibaluon man naton ina karon. Syempre isa man kasulat ang aton sa ni basahon para sa inyo, pero iniya for education hindi ina nga masiling kamo nga ay hindi na nami Tito We binastos, hindi, no? Para ina pang edukasyon ang iya man ang pag-intindi ko sang iya sinisulat kay maayo siya nga tawo na sa akon pagbasa sang iya personalidad paagi man sa pagbalay sang iya sinimensahe para diri sa This Is My Life, gusto niya makabuhi sa sina nga mga imahinasyon, paamok na bala. Nahibaluoy na ton karon ano bala ina Tita Wilma. Inyo man mga reactions, ari sa action text hotline, pwede man ninyo ina karon ma-type kag ma-send greetings, reactions sa action man sulat nga mabasa sa sininga hapon
sa aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0864. Pwede man dira sa aton chat room, sa aton FB Live via Facebook page sang Action Radio Bacolod. Pwede man kamo dira makatag inyo opinion, kag inyo man mga greetings sa inyo mga palangga nga ari diri or ara kamo dira or ipalabot ninyo nga mga mensahe para sa ila. Kay inabasahon man ni Tita Wilma sa kutob sang aton man masarangan kag malabutan, ha? Okay. Kag ang ato naman FYI segment karon iya nga hapon, hindi kami hindi gusto ko tani ma-share na naman sa mga pagkaon, sa mga utas. Hindi kinasiplatan sang akon man tang isa ka item. Nandito naman sa China, mga anak, ha? Sa China, iya ba ka klaseng pag-swab na paano daw makakuha sa inyo atensyon, ha? Kaya nga, dito yung may nagpa-swab, kundi ari na di sa aton, pwede na sa live, ha? Paagi naman sa isa kapartis ng laos hibaluon naton ina karona. Ay laon na 47 ti Action Radio Philippine Standard Time kag syempre pa rin naman sa aton horoscope for today. Bantayan ang inyo tegsa ka zodiac sign. Okay, Tita Wilma. Kag syempre sa dalagan man sang aton panahon halin sa pag-asa nga sa ni Weather Bureau ang bahin iya sang Luzon sa karon didto matugnaw tungod man sang northeast monsoon o kun ining amihan na hangin nga amihan amo ina iya ang ila didto sa karon maeksperiensyahan na humalin ka ina sang aga ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, ang Bicol Region, Aurora kag Quezon ang may magalumon nga kalangitan nga may mga pag-ulan dulot naman sang northeast monsoon kag may mga posibilidad man nga tungod sa nga padayon man nga mga pag-ulan-ulan syempre na posible nga mga pagbaha-baha kag landslides. Kay may ara panalagsaman nga pagbubo sa nga mabaskog iya nga mga pag-ulan. Kag magluwas man sina na dito cold weather to persist in Luzon tungod sang amihan na ang iban nga bahin sang Luzon may pagulugalom tubto magalumon nga kalangitan may ara iya nga panalagsaman nga pagpanaliti tungod sa northeast monsoon kag ang iban nga bahin man sang aton sa nipungsod pagulugalom tubto magalumon nga kalangitan especially diri sa aton may isolated man nga rain showers tungod sa localized thunderstorms kag syempre Visayas, iban nga bahin sang Visayas, eastern section sang Mindanao, ang may kasarangan man nga dapyasang hangin ang direksyon aminhan na sidlangan. Kag ang ato naman mga kadagatan, ang dapyasang mga kabaluran, syempre, ang mga balud maghanay tubtub may pagbulubaskog man nga pagdapyasang mga balud. Kag ang aton diri sa Negros Occidental, pati na sa aton dakbanwasang Bacolod, no? Magalumo ng kalangitan, lapta-lapta man nga mga pag-ulan, kag panalagsa nga pagpanaguom sa sining nga kahaponanon o kon karon man sa gabi. Kag nagsiling si Tita We balang matugnaw sa karon ang panahon dito sa may Luzon. Sa Puerto Princesa, ganito, 24 to 34 degrees Celsius. Subong man sa Kalayaan Islands, 23 to 32 degrees. May ara pa kapaang kagkainit na sa ato naman, diri iya sa Bacolod, kag Negros Occidental, ang atong temperatura from 24 to 29 degrees Celsius. Diba? Dito sa Metro Manila, 22 to 30. Sa Tugigaraw, 19 to 29 na degrees Celsius. Amo ina ditong temperatura nga ila sinima eksperyensyahan or gina-eksperyensya sa karon. So si Haring Adlaw kaina, nagbutlak alas 6:12, kag magatunod naman karon alas 5:51 sang hapon. So inang aton man weather update, halin sa aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa.
Kaya sa iban man naton man nga mga update sa siniiya nga hapon, Tita We, na? Ang na-mentionar ko kay ina nga bago nga quarantine protocols nga ini, umpisa February 1, Lunes, no? Umpisa sa Lunes, Pebrero 1 tuig 2021 may panibago nga quarantine protocols ang mga dumuluong ng mga foreign nationals nga magasulod iya diri sa aton pungsod Pilipinas. Tinghambal sa aton na presidential spokesman nga si Harry Roque na initungod man sa panibago nga pulisa sang Interagency Task Force o na IRTF. Kinahanglan man suno sa nga magpakita magpakita ining mga manugsulod, manugabot ng mga foreign nationals sang ila valid kag existing visa sa pagsulod sa aton pungsod, magluwas na lamang ang mga magluwas siya sa mga qualified nga mga balikbayan sa mga balikbayan naton nga mga kauturan base man sa balikbayan program nga sa idalom sang Republic Act number 6768 o kun ang the Act instituting the Balikbayan Program. So ginaobligar man ang mga foreign nationals nga kinahanglan may ara gid sila pre-book accommodation sang hindi magnubo sa 7 ka adlaw na humalin sa mga accredited nga quarantine hotel o kon facility na himuon or patigayunon ang swab test sa ika-6 nga adlaw humalin sang ila pag-abot diri sa pungsod. Tiyang hambal ni Rocky mo. The entry of these foreign nationals will be subject to the maximum capacity of inbound passengers at the port and date of entry. Nan. Amo na siya. So kinahanglan gid nga magsunod sila para nga safe man ang pumulo yung Pilipinhon, di ba? Kaya kita gani nagahalong, di ba? So sa isa pa rin natin ka-update na nahanungod iya sa pahayag man sa Catholic Bishops Conference of the Philippines sa CBCP, ang aton sini mga obispo sa simbahan Katolika nagapasugot nga gamiton ang mga pasilidad sa mga simbahan na bilang COVID-19 vaccination sites. Tinghambal ni Catholic Bishops Conference or CBCP President Archbishop Romulo Valles nga nadesisyonan na sa mga obispo sa ila second day virtual plenary assembly. Kaghanda man ang mga obispo suno sa report nga magpabakuna sa atubang sang iban nga tao para mabuhin-buhinan kag para maghagan-hagan man ang kabalaka kag kahadlok sang aton sini publiko. Tinghambal ni Vice President Bishop sang CBCP nga si Pablo David na sang kalookan niya, we are partnering with our local government units sa siniiya nga vaccination program. Anything that can allay the fears of vaccination, we will offer in the church. Makahatagin man na iya pagaganhagan kag pagpakalma sa balityagon sang pumuluyo, di ba? Kay tisang tiun sang assembly nakaangkon sunod sa iya sang presentasyon na tungod sa bakuna ang molecular biologist nga si Father Nicanor Austriaco nga nagsiling nga ang bakuna bisan pa 50% lang ang efficacy, no? Mangin beneficial mapuslanon gihapon sa mga pumuluyo kay nga makapanubo ina no, sa peligro nga ma-hospital bangod man sa virus. Kag hindi man kita dapat suno iya sa ila magpili sang ano nga klase sang bakuna hambal ni Valles, no? Kag batunon niya suno sa iyang ano man nga COVID-19 vaccine nga igatanyag bangod man sa insurgents or bangod man sa urgency, no? Sang sitwasyon nga ginapangatubang sang pungsod sa karon tungod sining threat sang COVID-19. So kabay pa, no, nga paagi sa aksyon nga ini, no, sa sini nga tikang magahagan-hagan man ang mga mabatsyagan na nga kahadlok hindi ta na bala madula oy tawo lang ta may heart ta bala basta may heart ta may emosyon ta, di ba? Normal lang na iya. So depende sa mga natungdan na depende sa mga natungdan kung bala gusto ninyo magpabakuna o
kung hindi. Okay? Sa bahin naman sang Social Security System o kung nga itong sa SSS o ginpasangkad pagid nila na ginpasangkad sang Social Security System ang paghatag benepisyo sa ila sini mga miyembro ina tungod man sa nagagamit sa karon ang SSS sang electronic disbursement channels bangod sa pandemic sa COVID-19. Sino kay SSS President kag CEO Aurora Ignacio, umpisa Enero, tubtob Nobyembre, naglabot na, last year, Enero, tubtob Nobyembre last year, naglabot na sa 188.55 bilyones pesos ang na-disbursed electronically sa 3.68 ka mga 3.68 milyones ka mga miyembro na gamit ang mga bangko, ang e-wallets kay remittance transfer companies, ang cash payout outlets. 9. So ginpaagi man nila sa Unified Multipurpose Identification Card enrolled sa ATM card. O kunining UMID ATM, di ba? Paagi man nila sa Union Bank of the Philippines. Ayan, quick card nga ina, na? Philippine Electronic Fund Transfer System, kag Operations Network, o kuninang PesoNet. Participating mga bangko, mga e-wallets, kag iban pagin nga pamaagi para sa paghatag man sang retirement, disability, unemployment, sickness, maternity benefits, funeral, kag death benefits. Para suno sa ila maghagan-hagan ang face-to-face bala, no? Nga mag-inatubangay tungod sa piligruman nga ginahatag sa karon sining pandemic ang COVID-19. Okay. So, 1:58 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na dira mga kauturan sa inyo man mga pagkinahanglan sa mga matahom kag mga preska nga mga bulak na sa inyo man pagkinahanglan personal o kung sa kun ano man nga mga events or kahiwatan nga gusto ninyo dekorahan sa mga matahom. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang Okay, hi and hello lang dira sa itong sa mga palangga man ara sa ano tawag gani din sila ara sa FB Live, no? Hi lang dira sa inyo kagaw maayong hapon. Dali lang, no? Manamyaw kita danay sa ila tawe, dali gid lang. Ara Cinda Rose Guevara, active good afternoon, siling hi. Thank you, Gid Kativir. Thank you. Nonoy Tahones, good afternoon ta watching from Purok Serisa, Barangay Oringao. Salamat, Gid. Inday Giselle Franco from Maaw, good afternoon. Sa ilaman dira nanda Erwin Gonzalez, mayong hapon lang da. Tita We, mayong hapon, tamyaw ko lang family Dimo, sang Kanduni, Kaglapian family sang North Cotabato, Mindanao. Salamat tita. Halin kay Hazel Cardinal Dimo Lapian sang Kanduni. Good afternoon, Madam Action Tito. We're monitoring through Transistor Radio, FB and YouTube from Kabangkalan City. Wow, sana all, no? God bless you always, and to the number 1 AM radio station, ARB or Action Radio Bacolod. Greetings to all the viewers, listeners who are monitoring right now. Sir Juval Trinidad, thank you so much.
Big thank you gid and big heart. Arwin Gonzalez, monitor lang sila ko no. Now, good afternoon, Tito We. It's midnight na dere. Your story and your voice is like a bedtime story and lullaby to me. Thank you. Be safe at all. Likewise, Ma'am Josephine Batapa Rice, na? Extra careful. And God bless too. Na? Good afternoon, Tito We. Present from Singapore. Keep safe always. Love you. Tito We. Monitor lang kami Japon dari sa Celine Homes. Absent ko kaina sa bibibi ba? Nalang-alang gid ko bawi lang ko buwas. Pero sa imo Tito We, ari gid ko ya. Keep safe. And God bless you. Yes, God bless you always, Tito We. In the virtual pinda, salamat man. Kagara man nagapod sa itong subong si Ma'am Cory Vida, mayong hapon watching from Kuwait. Ma'am Cory, good morning sa imo da. Nakakadiditi sa amon, good afternoon. Good afternoon, Action Tawe, watching live from East Homes 3, Barangay Estefania. God bless, salamat gid. Chris Vilma Troya, salamat man sa imo. Papa Thags Pia, mayong hapon sa Pia families, kag sa Bahil family. Hover Pistanyo. Salamat gid. Kag mayong hapon Tito, watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Tony, kay Antonio Beronio, good afternoon. Tita Wilma, watching from Binalbagan, RACHL Bulhano. Thank you and good afternoon man. Jaja Castillon Sabroso, mayong hapon man. Veronica Santillan Manukan, hi. Judy Florentino, mayong hapon. Action Wilma, always ginagapamati sa imo programa. Salamat. Siling ni Inday Ginny Sulgon, matugnaw nga hapon, Tito Wilma. Good afternoon, ARB. Siswe, mayong hapon, yes, from Sister Esej Sanyang, no? From California. Good morning sa imo. Yes, good afternoon, Deri. Good afternoon, Ma'am Wilma, and to all the listeners, especially to Malacca family and my office mates. Please greet Reverend Father Francisco Perez on his birthday today. Thanks a lot. Keep safe, everyone. God bless us all. More power to ARB, number 1. Thank you, gid Ma'am Elizabeth Malacca Gamala. Siling ni Alex Montesa. Good luck. Bring it on. Thank you, Ged. Miguel Nambong. Nya watching lang kami from Barangay Kabug. Salamat, Ged. Okay, amayong hapon. Tita We, hi kay Ramon and Lucy Kyle, Bimbimachivar, sang Talok, Bargo. Always gid ga monitor, watching FB Live now. Thanks and God bless. Lee Gay Villares Achivar. Annabel Garcia, mayong hapon lang da sa mga taga Sitio Bita, Cadiz, sitenan nga. Family Ligarde, kag Parkan family. Siling naman ni Sir Alex Fuentes, I'm here, Tito Wilma, listening and watching. Thanks, Gid. And also to Athea Kim Iriman. Good noon, Tito We. Salamat, Gid. Okay, balikan talang kamo dugay-dugay. Sumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, stand by. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton pagabasahon sa sininga hapon all the way from our personal iyang account na sa Messenger. Ginpadala sang nagapatawag kay Mao, hindi niya tuod nga ngalan. Kaga hindi man ang gid sa iya sa ni FB account. But anyway, okay lang na Mao. It's Mao or Mao. Siguro Mao. Kaya doon nakabati ko na iya ngalan nga Mao. May Mao man, di ba? Okay, Mao. Kagang mensahe ni Mao, nagasiling. Una-una gid, nagatamyaw ako sa maayong adlaw sa tanan nga mga taga-Action Radio. Kag sa tanan man nga nagapamati kag nagaupod sa programa This Is My Life. Tita Wilma, kamusta ikaw? Taguan lang ako sa ngalan Mao. 19 years old. Oy, kabata pagali sa imo, na 19 years old. Wala pa ako nobya, Tita Wilma. Tungod torpi ako kung pagpangaluyag ang hambalan. Siguro, resulta ina sang kakulang ko sang self-confidence. Tungod, kulakig, sakto na, kulakig ako. But silingon, niwang ko titawe. Kag, naga-eyeglasses pa. Tungod, may diferensya ako sa mga mata. Ang isa ko gidlang ka consolation, amo ang akon record sa school. Tungod, ara ako sa top sang amon klase. Amo ni siya titawe ayho. May crush ako. Neighbor namon, galing may bana na siya. Kag kun makita ko siya, kadamo lang sang nagasulod sa akon pamensaron. Ina tungod gwapa siya kag sexy, bisan 3 na kabilog ang iya mga bata.
Tita Wilma, ginadula kumain ang mga bad thoughts nga ina sa akon pensar. Paagi sa pagbasa sang akon mga libro. Sa physics, nga amo ang favorite subject ko giyan. Pero sa piyak pa na iya. Pero sa piyak wala ko siya tita. Ginapantasyahan. Hindi gid ko gusto. Tungod kabalo ko nga sala ina kag insulto man ina sa akon pagkalalaki. Galing Tita Wilma sa akon mga damgo, hindi siya madula. What dreams ako? Nga siya ang akon upod. Madamguhan ko siya nga nagapakig-sex sa iya. Nagalibog na bala Tita Wilma ang akon ulo. Pero, ang pamangkot ko lang sa kaugalingon ko, kun bala, sa damgo ko nagakatabo ina, sala ko bala ina? Hindi siya madula sa akon pamensaron kag imagination. Pero hindi ko gusto ang nagakatabo sa akon mga dreams tungod kabalo ko nga sala gid ina. Ano bala ang maayo ko nga himuon? Hindi lang pag-intsindiha sang lain titawe ang akon pagpadala sang message sa This Is My Life. Diri lang kutob, salamat gid, mao. Okay, sa aton sa nitagpadala sang sulat, ginagapatawag kay Mao. Sa imo Mao, salamat gid, kag maayong hapon man sa imo. Sa lamharon, na magsilinta lamharon to, Huben Yang, no? Sa imo lamharon nga pang-idaron kag imahinasyon. Hindi man na madula. Pero, kung pamensaron naton, sa hindi hungod nagakatabo ina, pero sa ako lang bala kaugalingon nga paghangop bunga ina sang imo katulugon tungod sang mga nagakatabo sa imo sa adlaw. Kay once nga makita mo siya, na puwerte bala naman siling neton, puwerteng desire, physical desire, ang imo mabatyagan para sa iya. Galing kay ti, hindi man pwede nga magpangaluyag ka sa iya. Kay nga, married na siya. May kabataan na siya. Pila na to kabilog bata niya, na? Pila na to gani tawi iya bata? May kabataan na siya. Ang iya kabataan sinipila na. May 3 na siya ka mga kabataan. Hindi natin mabasol. Hindi natin ikaw mabasol kung ina ang imo madamguhan, kung amo sinang nagasulod sa pensar mo, pero abi mo isa lang gid ang mahambal ni Tita Wilma sa imo. Ang pagpangamuyo. Pagpangamuyo nga mangayo ikaw sang iya sini enlightenment na nga magsanag man balang imo pamensaron, nga madula siya sa imo handurawan, kay nga akong magsulod siya sa imo pensar, ang tanan nga mga hindi maayo nga mga ideya kag imahinasyon nagasulod sa imo ulo. Kung namo na bala sa masiling bala nga madumduman ta balang word of God, na nabasahan ta man na once in a while, matawi once in a while, pero syempre kung kisa ga Bible cutting man ta mo, no, di ba? Nagahambal bala nga hindi sala ang masulay o kon hindi sala nga sulayon ikaw. Pero, ina mangin sala or mangin kasalanan lamang kung ikaw ang magpadala-dala or mahulog ikaw sa ginatawag temptation o kung pagsulay. Pero actually, ang girl ay may nagasulay sa imo, kunding imo mismo kaugalingon. Tandaan mo lang, ina pa nga mabatian naton during Holy Week, nga mga dramas, bisan sa mga drama or sa mga
religious movie nga nagagwa sa telebisyon, di ba? O sa mga mabasahin naton nga bisan gani mismo si Jesus Christ na naka-encounter sa temptation na ginatintarman siya, pero wala siya nagpakasala. Gintintar siya sa panulay, pila gid siya ka beses tutumao, pero wala siya makasala bisan makaisa. So sabahin mo, sabahin mo, bisan sa imahinasyon mo, wala kaya nagpadala-dala sa sulay nga labay, no? Nagalabay or nagasulod kag nagalabay sa imo pamansaron, kundi nagakatabo lamang ina sa imo dalamguhanon. Kung nagakatabo ina sa imo dalamguhanon, it's because of subconscious nga ginatawag. Amulan na napamansar mo. Ito nga ginapamansar. Ambot ko siguro nga amulan na ginapamansar mo. Ang girl nga inang napamansar mo. That's why nga nagaresulta sa mga amo sina nga mga bagay kung ikaw nagakatulog. Mao hindi mo ya kontrolado ang anuman nga bagay sa imo damgo. Gani, wala ikaw makasala. Tandaan mo na. Wala ikaw makasala. Do pareho na bala sa aton ordinaryo kita nga nagadalamguhanon. Sa aton damgo wala ta kabalo nga aton palangga sa kabuhi. Patay na gali na sila, di ba sa damgo naton? Kung manumdum daw ara lang niya nga normal lang nga nagapakigupod kita sa ila. Kag daw ara lang niya nga may mabatian kita nga mga may mga hitabo nga daw ka normal lang gid upod sa ila. Ti kun imo ma-recall kung ara ka nagabugtaw ka, nagasiling kas kaugalin mo, anong mensahe niya sa akon man? See? Gani sa imo, kung ara ikaw ulipon, no? Kung ara ikaw sa paminsaron sa din ginaulipon ikaw sang imo balatyagon kag paminsaron to'y sinagbabayi nga wala man siya gani makahibalo, kundi ikaw lang mismo, nagagwa nga tentasyon siya para sa imo, para makahimo ka sang sala, ara man sa imo ang control. Kung paano ikaw nga hindi makasala. Hindi man malain nga mag-what dreams ikaw, anak. Kay natural man na sa inyo nga mga lalaki, especially, pero ina hindi sala para sa imo. Kung nagakatabo ina sa imo dalamguhanon. So, isa lang gid kaswastyon ang mahatag ni Tita Wilma sa imo. Before going to sleep, amo na mga balta, antes matulog, bisan sa mga bata nga gagmay, ginatudlo ginaton ina. Nga kinahanglan mag-pray gid kita kay Papa Jesus before closing our eyes, before going to sleep. Kinahanglan ma-pray gid kita hugot-hugot gid ya, di ba? Ma-pray tayo hugot-hugot para kay mama, para kay papa, kay tita, kay tito, para kay brother, kay sister. Di ba? Nahimo naton ina. So, ikaw pwede mo gid ina himuon. Pwede mo gid ina himuon nga magpangamuyo ikaw sa mahal nga Dios. Kag sa iya mo pautwas or sa iya mo tanan ang ibuyagyag ang tanan nga unod sang imo balatyagon kag pamansaron na hanungod sa sinang babayi. Para nga madula siya sa imo mga dalamguhanon. Kay nga the more nga ginapanumdum mo siya, the more nga ma-develop ang indi nami nga dulumdumon para sa iya. Kag ari pagyan. Kung may Bible sa balay, kinahanglan magbasa ka Bible. Nami gidya. Kag abi mo kun nga yung kisa after prayer, pagbugtaw bala sa mata mo, bisan inang gabugtaw mata mo. Pagbugtaw mo bala bisan gapiyong pang-imo mata, di ba gahambal kang tendency is, yes, good morning, Father God. Good morning, Papa Jesus. Good morning, Mama Mary. Thank you for another day of life. Salamat din ka nakabugtaw naman ako. Di ba? So, ikaw nang bahala sa mga needs ko for today. Tagailang ko good heart. Tagailang ko lawig-lawig nga patience. Gailang ko peace of mind. Thank you na. Di ba? Amo lang na, pagbugtaw mo, pag-agi mo sa altar mo, or ara sa kilid mo ang Bible, gamay man o kunda ko, Bible cut, katake ka nakapray.
Kung kaisa bala kanami batyagon, try mo na bala tutumao. Ha? Para nga may changes, no? May changes sa imo balatyagon kag pamensaron, hindi man agadagan, kundi amat-amat man. Nga, masiling ka nga kung makabasa ikaw sang pulong sang Ginoo, makasiling ka bala nga makahatag ina sa imo sang strength, di ba? Makahatag sa imo sang strength, makahatag sa imo kabakod, kag siyempre mapahilayo ikaw sa ano tawe, mapahilayo ikaw sa mga tentasyon sang kabuhi. Amo malang ng importante para sa aton mo. Kay nga tutumao, tama, pagidya ka huben sa imo nga mangin hindi ka maayo nga klase sang person. Maalam ikaw kung ano man ang panulok nila sa imo tungod sa imo physical differences, panulok lang na nila yung kulanit ka or tama sa imong kaniwang, tapos naka-eyeglasses ka pa. No? Ang mga impression mula sa mga, what is important is what you are. Ang innate mo is important. Kung ano arang sa, kung anong ara dira sa sulod sang imo balatyagon, hindi ang kung ano nga makita sa mga tao sa imo. Basta may fear ka lang kay Lord, kagda kong imo faith sa iya, ay, patihalan ko. Wala sing makasulay sa imo. Alas 2:22 na wili naman si Tita Wilma, pero anyway, sa imo tutumao, salamat gid. Salamat gid kag kinahanglan magpakabakod ka, kag mangin optimistic lang sa imo kabuhi, nga mangin maayong imo mga handom, kag maayong imo maabtan sa imo kabuhi bilang isa ka maayo nga tinugas sang Dios. Alas 2:23 na. Mga gani sa mga palangga man naton nga mga tagpalamati, kung kamuman may mga istorya dira nga hindi ninyo malipatan kung nakahatag sa inyo leksyon o kung inspirasyon nga gusto man ninyo ipaambit diri sa This Is My Life, hindi bilogi nga istorya nga damo-damo nga mga istorya nagakatamo. Bisan kung bala sa libro, isa ka chapter sang inyo kabuhi nga halandumon. Pwede nyo na ma-share dahil sa This Is My Life. Or problema nga gusto man ninyo mabatian kay Tita Wilma, pwede kid. Pwede kid. Kaya tingwaan man naton nga makahatag kita personal nga opinion, makabulig man kita iya binagbinag sang sitwasyon nga makahatag sa inyo sang maayo nga balatyagon kag pamensaron para maka-come up ikaw sang isa man ka maayo kag epektibo nga solusyon sa imo ginaangkon nga problema. Okay, pwede mo ina masulat, mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Wilrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede mo man di ma-drop by sa amon. Kung hindi gani, pwede man. Kung may Facebook account ka, search mo lang ang personal account ni Tita Wilma. Wilma and Tupi nga sugaton. May send message, click. Type mo dira. Hinago mo lang imong ngalan kag address. Padala mo diri kay Tita Wilma. Mabasahan ko gid ina. Okay? So, sige Alas 2:42, alas 2:24 pa lang Tita Wilma. Sa aton dira na yung mga kauturan, especially na sa mga senior citizen o kung sa mga may arthritis, rayuma, may gout, may biri-biri, may ano pa Tita We, may barikos, ang inyong mga batiis dira. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio. Okay, hi lang dali lang gid. John Michael Montano, good afternoon. Abaw. John Michael
Mamuntano, munatno gali mislok lang ni tawe Pag-greet lang tawe gapamati sa Mayla Carlota. Tanan nga mga taga La Carlota dira. Mayong hapon lang sa inyo ba. Dira sa pamilya Perez Gingging, kamusta na kamo dere ni Mama Dear sa ilan na Carmen dira. Mayong hapon lang sa inyo. O, ada naman si Neriton Calabudo Casito. Muna siya. Mayong hapon lang dira. Watching from Kuwait. Yes, thank you, Gid. Araman si Nana Isabel sa may King Town Victorias. Upod kay Tuto Eddie Laos. Okay? Kay Nanay Ani Ausan. Andressa Ausan, good afternoon. We keep safe. God bless. More power. Shout out sa mga nanay sa Our Lady of Lourdes Parish sa may Barangay Bata, na sa OLP Bata. Nanay Ani, kumusta na ikaw? Mayong hapon, ha? Stay healthy, manay. Jean also, sir, thank you. Gid kay Veron. Ellie, good afternoon sa tanan-tanan. Salamat man. Yes, ara man si Miss Margie Haniva. Good PM, we. Please greet my nephew, Jonar Panoy, who is celebrating his birthday today. Thanks, Gid. Stay safe, we. Thank you, Miss Marge, na, and family. Na. Again, happy birthday kay Jonar Panoy. Halin kay Tita mo Margie Haniva. Dori Golmatico Ramirez, mayong hapon, Tita We. Nice hearing you again. God bless and keep safe. Thank you, man. Nung Ed Golmatico, mayong hapon, kay Ma'am Dera. No, thank you, Gid. Kay Noime Portudo, kay Inde Jocelyn Alerta Cordero Hilyang. Watching from Bago. Pag-greet gid kay Dina, ha, gapataya sa La Carlota. Ala Gina, gapataya kada ko no sa La Carlota, hambal ni John Michael Monat, no? Okay, good afternoon, idol, no? Mi Portudo, thanks, Gid. Ada man si Inday Feby habagat nga naga upod sa aton. Thank you, Gid. Tawi pag-greet lang, salamat, Gid. Raymond Ligasme Pineda, how are you? Thank you so much, na? Gasab tanay sila. Okay, Raymar Beranyo Lingosti, good afternoon to we. Good PM tawe. Ang mahambal ko lang kay Mao, pangamuyo lang amo lang na Salamat, Gid, sa opinion. Trexie, Ibusayo, ma-advise ko sa sender, wala ka na mahimo kay may bana na siya, bata ka pa, damo pa da single nga pwede mo pangaluyagan. Ang damgum, kay ginapamensar mo siya, abi mo, keep busy mo na lang self mo, nan. Sakto gina Inday Trexie, lagaw ka sa layo nga lugar, bakasyon ka. Susana Tanuhera, mayong hapon, Tito We. Aloha Malik. Good PM tawe. Mag-wait lang ko 4th year in heaven sa mamang ko. Wow, ha. Kag 40 days sa papang ko subong nga adlaw. Thank you. From Glenda Villarosas ang sumag. Okay. I'm okay, tawe. Toto Raymond, thank you, Gid. Nasa batchmate ko kay Jean, kay Henny Dinucades, good afternoon man. Mayong hapon man sa imo, Nga hindi ta ka ma-chat how. Nga how, iban ka chat man kay tawe. Try be. Kay maano ko tani sa imo tasang letter. Yes, pwede gid lang pro nga, hindi mo ko ma-chat. Why? Why? Paamo ka na bala. Raymar Veranyo, yes, thank you, Gid. Try mo liwat. Abi nga, hindi. May try ko pangita, bi mo ngalan. Arik, pero kami ga pamati kag watching live from Fermi Belmonte. Okay. Salamat, Gid. Inday Blaza. Pamati man ta. Okay. Salamat, Gid, sa imo. Okay. Relax lang. Balikan ta lang kamo man dugay-dugay.
Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita Wilma? Kadto kita sa eton FYI segment. Ano to ang imo naman i-share nga informasyon sa ila? Hindi kay nasiplatan ko balagina. Nasiplatan ko balagina. Dupata, gamay ka balatawi, no? Hindi, nasiplatan ko ina nga item. So, gusto ko na i-share sa inyo. From China na. From China. Yes, Manjo Arneho, mayong hapon lang da sa inyo. Ha? Okay. Na? Sa China, na? Kay Ariho, ginumpisahan na nila dito ya sa China ang paggamit nila sang isa na naman kapamaagi sang pag-swab para sa mga tao nga iga pa idalom nila sa COVID-19 test. Di ba? Suno sa agency France Press, gin-report sa China State TV nga may ara na pila. May ara pila nga nagaduha-duha sa sini nga pamaagi sang pag-swab, sang pagkuha bala sang swab sample sa ila. Hindi bala may ara nga ang RT-PCR, di bala sa nose kag sa atong tutunlan, di ba? Swab test. Tapos ari naman subong may ara ng swab test saliva test paagi sa atong laway nga ginahimo sang Red Cross. Sa China subong lain naman nga swab, na? Ang ilagin himo paagi naman sa aton alatrasan paagi sa aton buli anal swab na. Paagi naman sa buli na. Pero may ara iban nga nagaduha-duha sa mga pamaagi. Pero sunuman sa report sa mga doktor dito nga sa ila mas effective ang amo iya nga sistema para makita ang virus. Abaw, gali. So, kalakip sa mga experts nga ginhambal nila ini, no? Hindi, so sa mga experts tawaryo, mas effective nga makita gidya nga may virus ang isa ka tawo kun sa anal sa ginagawaan ginabla sa higko naton kuhaon ang swab sample. Gani na andi saling nila mas effective kuno na kun dira iya kwaon ti kay dira alagyan sa mga higko mo sang sa ordinaryo ni nga pamaagi nga throat and nose nga swab na ning RT-PCR di ba RT-PCR sa ilong kag sa tutunlan naton na experience ko hasta sa bunga gamo pa ko na do may sinusitis kabala nga gamo nang imo ilong kay diri mo although hindi man siya sakit. Sa tutunlan, imbis nga daw ay kaplimas, daw plimaya. Daw may phlegm ka imos tutunlan. Pero so far, daw okay, imni lang damong tubig. 9. No? Kag, suno sa aton sini nga mga eksperto nga ini sa medisina, mas nagadugay suno sa ila ang virus nagatinir pa sa aton buli sang sa respiratory tract. Suno sa kay Litong Zing. Si Litong Zing, isa ini sa ka-senior doctor from Yuan Hospital, sa Yuan Hospital sa Beijing. Suno man sa report sang CCTV. Suno man sa social media sa China nga Weibo, lain-lain man ang pananawan sang netizen nga may dala iya sang kangidlis, no? Sa anal swab nga ini kay daw hindi sa labla namian nangidlisan sila nahigkuan sila whatsoever, no? Ang hambal gani isa Canadian, so lucky I returned to China early year. May ara naman isa nga naghambal nga low harm but extreme humiliation na. May ara man iban nga mga nag-joke na tungod man sa process. Silinga, ang isa gani ka-joke sang Weibo user, silinga, I've done 2 anal swabs. Nga every time I did one, I had to do a throat swab afterwards. Nga kasi silinga, I was so scared. The nurse would forget to use a new swab. Na siling naman sa CCTV last week nga wala man nila ginagamit as a whole ang anal swab. Tungod hindi convenient, not convenient ang amoy nga paagi na. Pero may ara nga nagakomporme, may ara man nga nag-disagree. Pero
opinion, lain-lain nga mga opinion mo, no? Pero daw, amo nagsulo lang sa pensar ko, ay, pwede na gali sa dira. Pero sa China, palang na diri sa iton sa Philippines, wala. So, amo na aton FYI sa siniya nga hapon. So, alas 2:36 na, Action Radio Philippines Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Kainan na! Ihanda ang ulam at mga plat. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded. Okay. Oh, Miss Heaven Heaven kaabtik si mo. Humalumi na mayo hapon, Miss We. Good afternoon, Tawe. Daw kabudlay man ako. Nakado kabudlay man ko na anal swab. Matuwad-tuwad ka na. Siling yan na matuwad-tuwad ka na. Daw kahuluya, guro, no? Makita nila opinion. Oh, opinion lang. Okay lang. Julie Militado Patrimonio. Okay man lang na iyan, no? Educational man ang atong ginahimo. It's not for what, na? Okay, Rolly Baltar, good afternoon. Okay. Okay, ni mo na siya yung opinion. Okay. Mapadala ko tayo ni letter sa imo tawa. Sige, no, i-try mo. Search mo lang ngalan ko. Di ba may ada the send message na i-click mo lang, dasundra mo lang i-type kay mas magwa na siya sa akon messenger. Ako lang na ang makabasa. Hindi diri sa chat room saying this is my life. Kay nga damo ang makakita sina. Okay? Yes. Dito mo ya i-send sa akon personal nga account. Pag open mo bala sang imo account, search mo da ang kay Tita Wilma kay makita mo na da. Okay. No, don't worry bala. Tanan makita tagi na John Michael Monet no. Yes, Trax Sebuseo. Susana Tonohera, yes. Manjo. Damadam mo iya message. Ayo nga mga anak mo. Diding alohamiento. Mayong hapon, Tita Wilma, God bless and keep safe. Mayong hapon sa family alohamiento. Duga problema gid si Tuto Raymond. Relax after sa program ko kay ako abi mangita paagi para nga ma-open mo na. Is ako ma-search ang imo name. Okay, Josie Mundo, good afternoon lang sa imo. Salamat gid. Siling niya good morning kuno Tita We. Okay, good morning dira sa inyo diri sa amon is good afternoon. Kag Ashley May Baling, salamat man sa imo. Kay Villa Candelario, mayong hapon, Tita Wilma. Yes, ginatamyaw niya lang ang Belnas family dira sa may Kabangkalan City. Okay, salamat gid. RACHL Bolhano and Monyin Boris, good afternoon and thank you gid. Kay Anthony Jones Sevilla Siblano, thank you man. Kay Jocelyn Alerta Cordero Hilyang. Narraton, yes. Kay Carlo Loredo, na salamat man sa imo. Chris Vilma Treyes, kay Loren Diaz Lukman Cosio. Alma Lagravante Sabater, salamat man kag mayong hapon sa imo. Ara man si Elvis Narciso, nga nag-upod kay Tita Wilma this afternoon. Kag, yes, kay Julie Militado Patrimonio. Kag kay Tinay Talurong. Tinay, good afternoon sa imo kag may damo ginya salamat. Kay Yvonne Vustier, how are you? Good afternoon lang kay Ruchel Turbila. Wadro Pasco kay Richard Plandes. Mayong hapon man kay Christine Lontayaw, how are you? Kay Josette Magua de los Reyes. Regina Solidad Parkon, masada salamat man. Okay? Okay, balikan ko lang ang inyong mga greetings naman dugay-dugay. Okay, relax lang. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang ma-confirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Action Radio, Philippine Standard Time. Okay, sa liwat, ari na kita sa pagbasa man sa mga zodiac sign para man sa ito yung text sa horoscope sa karon iya nga adlaw Biyernes to kadasig-dasig iya. Biyernes na Tita Wilma. Enero 29 tuig 2021. Okay, sa mga Tita Wilma, una gid nga zodiac sign ang mga Aquarius. At sa mga Aquarius, ang inyo horoscope pamatii na Enero 20 to Pebrero 18. Aquarius ang pagrespeto sa isig kapareho naton. Do pareho lang ina nga batubalani nga magahatag sa inyo sa nagkalain-laing oportunidad para sa inyo pagpangabuhi. Kinahanglan mangin mahinalungon man ikaw karon nga adlaw. Hindi mo gid pagkalimtan nga magpasalamat sa mga tawo nga nakabulig man sa imo. Hara ngaway ka pa love life, Aquarius. So, sa imo horoscope, may chance pa ikaw nga magkaangkon sa love life. At sa mga wala, iyaha nga mga Aquarius. Maswerte ninyo nga mga numero, Aquarius. 1, 13, 56, 29, 41 kag 15. Honey yellow is your lucky color. Mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, ang imo wish ara na sa living edge. Nag-aakto nga as if natuman na bala ini, lapit na gid lang. Padayon na lang ang imo maayo nga mudo karon nga adlaw. Mga maswati mo naman nga mga numero Pisces,
33, 6, 26, 39, 15, kag 12. Cyan blue is your lucky color. Aries, ang mga Aries na tao, Marso 21, tubtob Abril, 19. Ang mga Aries, ma-appreciate ninyo karon nga adlaw ang pag-atipan o kung pag-aksikaso ninyo sa inyo ginikanan. Ini na ang tion nga makapasalamat man kamo sa ila. Paagi sa pag-atipan. Aries, maswerte ninyo nga mga numero 5, 35, 26, 39, 12, kag 42. Fuchsia pink is your lucky color. Sa mga Taurus naman, mga Taurus, nagtao Abril 20 to Mayo 20. Taurus, pamati sa imo horoscope po. Hambal sa imo horoscope. Tungod, ikaw ang may control sa imo dila. Hindi ikaw mapahamak. Kag, magpalayo ka sa mga tao nga mga bakbaan, kag daw wala iya sang patugsiling. Para malikaw ikaw sa kagamo. Matian mo na. Maswerte mo nga mga numero 5, 23, 36, 14, 45, kag 15. Lilac violet is your lucky color. Sa mga Gemini, ang mga Gemini na tao Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Nagaamat-amat sa imo banas ang may nga resulta sa mga transaksyon nga nahimo mo sa mga nakalimutan. Kag syempre, amat-amat man nga mabalay ang kooperasyon. Ang kooperasyon sa mga components sa imong negosyo. Dira ikaw mangin madinalag-on, Gemini. Mga maswerte mo nga mga numero 13, 5, 26, 39, 42, kag 35. Vanilla brown is your lucky color. Kag yes, mga Cancer naman mga Cancer na tao, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Sa mga Cancer ay hindi ka mag-focus sa mga problema dira. Hindi ka mag-focus sa problema kundi sa solusyon para malampuasan mo ina ang mga pagtilaw. Isa pa, magkinot ka man suno sa imo horoscope. Mga maswerte mo nga mga numero 8, 53, 26, 13, 30, kag 35. Satin white is your lucky color. Nabatian ng atong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Sa mga nagakinanglan anay dira sang kwanta kag gusto ninyo mag-loan, ara lang ang Golden Sign Finance Corporation. Pwede ka mo magkatawag kag maka-inquire. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkolong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
time, mabakalang DTX 500 capsules sa tananman nga mga suki ninyo nga mga butika. Okay. Antes man ako malipat, syempre, happy birthday sa liwat kay Jonar Panoy. Ito Ponay or Panoy, yes. Malumduman ko. Now, Jonar Punay, halin sa kay Tita mo Margie Hanifa. Tapuson anay ni Tita Wilma mga nabilin na ito nga mga zodiac sign para man sa actor tag sa ka horoscope. Yes, sa mga Leo. Ang mga Leo, Hulyo 23 to Agosto 22. Abi mo bala Leo or abi bala ninyo mga Leo, inang tampad ninyo nga pagpakig-ayo or pagpakigbagay, balikan gid na sang katampad sa inyo. Karon nga adlaw so na sa inyo horoscope, magpalayo lang anay kamo sa mga tao nga irritable, para nga hindi kamo malatnan sang amo sina nga sahi sign batasan. Mga buringot bala. Maswerte ninyo nga numero Leo 5, 23, 36, 14, kag 15. Moss green is your lucky color. Ang mga Virgo naman, Agosto 23 to Setyembre 23, subong mo bala, ay Virgo, subong mo bala pamatudan nga ang MU gali. Wala sang kamatuoran, mutual understanding, wala sang kamatuoran ina Virgo, ina sa tunga sang boy kag sang girl. So sa imo nga nagapati ikaw before, subo mo ina pamatudan nga hindi nagalituod. Kay para sa imo iya magamo, magamo nga relasyon kay ti assuming lang permin. So kinahanglan suno sa imo horoscope, iplastar ang dapat iplastar para maghibal-anay kag mabatian halin sa inyo mga bibig. Maswerte mga numero Virgo 7, 43, 56, 39, 22 kag 10. Cyan blue is your lucky color. Yes, Libra, Setyembre 23, Setyembre 24, Oktubre 23, mga Libra, ariho, tunan ninyo dapat ang educated emotional reaction bilang daily behavior ninyo. Kaya nga akong matunan ninyo inasuno sa inyo horoscope, mapamagan sina ang inyo balatyagon sa adlaw-adlaw nga tanan. Mga masuwati man ninyo nga mga numero 3, 33, 46, 14, 12, kag 24. Scarlet red is your lucky color. Sa mga Scorpio, ay mga Scorpio nito Oktubre 24 to Nobyembre 22. Kinahanglan hambalan ang mga parameters ng inyo galastuhon Scorpio, para nga matudo, mapush ninyo na bala ang pagkinot, ang pag-save. Mas nami pagid kun ara ka lang anay sa inyo balay, maganay mag-agay-gwa para wala gastos suno sa imong horoscope. Maswerte mo naman nga mga numero 5, 30, 46, 29, 15, kag 24. Ubi purple is your lucky color. Sa mga Sagittarius, ang mga Sagittarius ang winning mga netaw naman, Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Magapalapit or mag-aabot sa imong isa iya ka maayo nga business opportunity. Pasan nyo ga ina, kag mangin isa ina sa imo mga passive income. Go. Maswati mo nga mga numero 3, 23, 11, 49, 30, kag 13. Neon green is your lucky color. Kag sa katapusan, Capricorn. Ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Ang mga tinaga or ang word nga palihog or please makahatag ina sang cooperative energies. Capricorn, kinahanglan mangin mahinalungon kag kinahanglan kabalo ikaw mag-save kag maggastos ang imo sa income. Mga maswerte nyo naman nga mga numero Capricorn, 8, 53, 26, 14, 32, kag 12. Tangerine is your lucky color. Nabatian ang inyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga Biyernes, Enero 29, tuig 2021. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus,
but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon kita sa pagpangamuyo sa liwat, Orasyo Emperata, pud kay Tita Wilma batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag salamat gid mga palanggan naton nga mga tagpalamating nga nagaupod sa aton tag sa kahapon sa padayon man naton nga pagpangamuyo sang Orasyo Emperata batok sining padayon man naton nga away sa pandemic and COVID-19. Salamat gid Bernadette Marquez Favoreti, salamat man. Salamat gid sa inyo tanan. Kag yes, antes mo si Tita malipat sa aton coffee break ha, ang aton Zenton Plus Coffee Mix, ang kafe nga suwabe nga aroma, suwabe ang timpla, kag suwabe ang sabor. Ang kafe nga himuhalin sa soya, balunggay kag Zenton. Kag syempre sa isa ka sachet sa Zenton Plus Coffee Mix, may makuha ikaw nga vitamins kag minerals, may ada pa gid insoluble fiber. Nagabulig naman sa pagtinglo sa aton colon o kun aton tinai. Zenton Plus Coffee Mix, may kapi ka na, may bulong ka pa. Pwede na ito ni na mabakal sa mga butika dira sa itong tag sa kalugar.
Mami Toys, sugiton mayong hapon lang dira sa inyo. Tanan salamat yun sa pagupod kay Tita Wilma. Sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati unas ang pagpaalam ni Tita Wilma sa wala naton malabutan pasensya na pero kita lubos nga nagapasalamat sa inyo. Ito naman Bible verse for the day from Acts chapter 4 verse 11. Jesus is the stone you builders rejected, which has become the cornerstone. I can't say goodbye. May damogin nga salamat. So, buwas na naman kita mag-updanay. Standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.